Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Impunto alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat maulanon nga hapon naman sa inyo sa dingat taran. Ang surat sa nga Bacolod duway lamang madugay naka-eksperyensya sa nga pagkatupa sa nga ulan. May pila sa ka mga areas, may pila ka mga lugar nga madulutanlog ang dalan subong tagon man sa nga golpiyada nga pagtupa sang ulan. Pero ang pag-ulan dali lamang. Kung sa mga tao pa maginahingagaw pag nagapangibot. Salawat, good afternoon, Bacolod, mayong hapon, Negros Occidental. Mayad nga ka si Sidmon, Pilipinas. Sa katubalabutan sa nga signal sang saring waragwagan diwa Easy Action Radio Bacolod. Din man nga bahin kamo sang kalibutan. Basta mabatian ang Action Radio Bacolod. Welcome sa inyo sa nga palatuntunan sa mga nagabaritor sa ila sa radio o kung transistor radio sa live stream sa YouTube live sa Action Radio Bacolod. Kamusta? Welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Isa naman ka medyo maayong nga hapon sa inyo tanan. Naka-mention ko sa nga tinaga nga medyo bangod na bago lamang nagatupang ulan diri sa Bacolod City. Mayara tao yang hindi ya gusto sa nga ulan. O di makamang bahin na subong, kamusta ang inyo sa nga kahimtangan? Samtang kamong yara nagapatuyom-tuyom na sa inyo sa nga palamatinan diri sa Action Radio Bacolod. Yari kita sa Hulyo 22 tuwig 2021. At July 22, 2021 kita subong. Importante gihapon nga aton mabalaan kung anong dalagan sang tiyempo sa karon. Ato sa nga basihan alas 11 kaya na sa udto nga tropical bulletin number 24 sa pag-asa. Alas 11 pa lang ni mga ka-aksyon kay Marti ang latest. Mabalaan tare dugay-dugay. Alas 5 nagapagwa mo sang latest bulletin. Ang pag-asa mga ka-aksyon tiya dugay-dugay magkasulod na rin. So alas 11 ng ato sa nga basihan. Ang saring sa pag-asa ang bagyo nga si Fabian nagahulag katundan bagat na nakatundan. Samtang ang iyakabaskog steady lamang. Way mabag-o. Amo sa gihapon ang yes nga puwersa. 522 kilometros aminhan sidlangan sang Itbayat, Batanes. Kag Baboyan Island. Amo ning lugar mga ka-aksyon nga ara sa gihapon. Napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 late Thursday morning. Kay nasang gagahon ti kabay pa nga madula na di. Ang signal nga di nga dala sang saring bagyo nga si Fabian. Dere sa Negros Occidental ka Bacolod City. Tuman ka namo sang nagapalamangkutanon kag nagakatingala. Kung nga ang pagbundak sang ulan
Golpiada daw nagapangibot bala. Daw nagapang bulaga. Ang masanay katabo dari mga ka-aksyon, golpihanay. Ang pagbunok sang ulan. Puwerte pa na kadamol. Pero segundos o kung kaisa minutos lang. May isa ka minuto lang ang kalawigon niya. Kung kisa may segundos lamang. Dayon kahulaw. Di mabulubudlay ining sitwasyon mga ka-aksyon sa mga tao. Nga araya sa mahawan-hawan nga lugar. Kag wala bala sa dalaganan nga pasilungan. Bisan lipot. O kung madali lang pagbundak sang ulan. Hindi gid ka magkalikaw. Ang imo sa nga lawas, basang-basa. Kung matabuan kag maalangan. Pamangkot sa iban. Amo na bala ini ang resulta sa ginatawag nga climate change. Di naman laban Ang hindi kinaandan, kakon ka isa hindi imantindihan nga dalagan sa panahon. Pamo bersang pinsar blasang tao na kung ka isa hindi man maintindihan. Kaya muna daw ang dalagan sa tiyempo daw nagasunod man sa pinsar sa tao. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hirawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita sabahin sa nga atos nga mga balita sa lokal nga hugada. Community quarantine status sa Bacolod. Amo ning damo gabantay gid. Kay ko maduduman mga ka-aksyon isa lang toks mana. From July 16 to 22 atong hinatag sa nga gobyerno nasyonal nga ang Bacolod dapat ipabilin sa gihapon sa General Community Quarantine kon GCQ with heightened restriction. Yasta subong Hulyo 22. Ang balita mga ka-aksyon ginpalawig tub Hulyo 31. Si Presidential Spokesman Harry Roque amo ang nag-anunsyo sa mga ka-aksyon subong gid nga hapon. Sabi ni Roque sa Tagalog nga lengguwahe nga sa punta may English na. Muna ang ambal ni Roque ho. Lahat na mga quarantine restrictions na supposedly ay mag-end ng July 22 has been extended by the IATF until the end of the month. Muna ang ambal ni Roque. Dire sa Bacolod si Mayor Bing. Way na nagpatumpik-tumpik pa. Gilayon nga nag-issue ini siya mga ka-aksyon sang bag-o nga executive order. Isipon ta mga executive orders ang atos nga mga local chief executives. Daw hindi na maisipan na yawa na kita kaisip mo. Manog sulod na o manog duwa na kituig ni ang COVID-19 dari sa pungsod sa Pilipinas. Ti lokal ini nga kasuguan, no? Ang ining executive order. Mando sang lokal nga ehekutibo. Tinag-issue si Mayor Bing sang executive order agod amo ning balasihan nga ining GCQ astagid sa Hulyo 31. Simple lang ang bonsulingon surya. Kung ano subong amo man sa gihapon. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon ta mga ka-aksyon kung nanong mahambal, nano ang reaksyon. Asang ikaduwa sa pinakamataas ng opisyal sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Mayara siya sang pasalamat at nalipay man si Familiaran nga as is lang ang ato sa nga community quarantine kag mas maayo pa ikuntani no kung ginkuha ni ang heightened restriction o galing ining pag-apid sang heightened restriction sa GCQ mga ka-aksyon. Why na sang iban nga katuyuan kundi para man sa aton kaaraydan, para man sa aton sa nga kayuhan sa masurod pagid na mga inadlaw. Ay kung kuwaon ta ning heightened restriction kag kasi kung pinagusto naman ng mga aksyon tabala diri sa may surad sa Bacolod. Kaya kung mo kay nagpenitensya, nagsakripisyo na kita, sige, honta na lang di, hasta nga malabot ang ginatawag nga herd immunity.
sa nagapadayon nga vaccination program. Siga mo na ha, ang ato sa nga quarantine status dari sa Bacolod City. JCQ sa gihapon with heightened restrictions sa gihapon hasta sa Hulyo 31. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga Bacolod nun, nugay pasawaya, nugay ka muna kahalaka binurtuldo. Ang ginayo sa ato sa gobyerno, tumanan nyo lang, patihan nyo lang, kainataran para man sa aton tanan nga kayuhan. Magluwas na lamang sa mga wala effect, wala, nagapawala lang bala. Para sila yung epektos lawas nila, ining nga COVID-19, naway malalabot sa nga katabo. Pero kung tapikan na gani sa ning COVID-19, dayon man kakulosburon kag dayon kakurisong. Una sa balita, una sa aksyon. Nano pagkidibas sa nga balita sa bahin sa lokal. Ang Bacolod nagpasugot na nga magbaton sa mga ginatawag nga walk-in sa pagpabakuna kontra COVID-19. Pero para lamang ni sa mga persons with comorbidities, sa mga OFW, sa mga overseas Filipino workers, kag sa mga senior citizens. Mula lamang niha, mga persona ini nga ara nalakip sa priority groups nga A2, A3, kag A1.8. Tinatawag ini nga walk-in basis mga kaaksyon sa tuyo nga mas mapadasig-dasig ang bakunahay diri sa Bacolod City. Ang himuon nyo simple lang. Sa mga kwalipikado bala, sa walk-in basis, simple lang himuon nyo. Dapat lang magpresentar sang pamatuod nga kamo ang nalakip sa ginpalayag naton nga priority groups. Sa mga senior citizens, importante ang identification, ID. Why ka ID, hindi ka na magpati si imong otoridad nga senior citizens ka na. Kaya mga senior citizens naton diri kalabanan, may mga ID ina sila. Sa mga persons with comorbidities naman, present ka mo medical certificate pamatuod sang inyo sining nga comorbidity. Magsiling kita comorbidity o kon comorbidities. Amo na sila ang tawo nga may ginasuprer nga duha o kon masobra, nga masakit o kon balatian. Sa mga OFWs naman, present ka mo sang kontrata sang inyo sining nga ahensya o kon pwede man nga sertifikasyon. Importante na kay base kon magbalik-balik ka mo sino sa nga balay bla. Kamahal dan sa plitis bong 10 pesos. Kung diri ka sa Bacolod, gapuli ka sa handumanan, kilaihan ang plitida. Kung malipatan mo ni pagpresent sang requirements, kaya ka mahimo, balik gid ka sa imo sa nga balay. Kano pang ginahulat yun na, kadto na, pabakuna na, agod kung tapikad gid man sang COVID-19, hindi matamaan sang antos, kag hindi mabutang ang kabuhi sa sitwasyon nga alang-alang. Una sa balita, una sa aksyon. Are talalo pang doon pagid nga balita sa gihapon bakuna nga hugada ni. Sa probinsya nga level, ang gobyerno probinsyal may nabatsagan nga kahangawa sa nayakatabo sa iban nga pungsod sa iban nga rasyon. Espesyal nga ginmuno diri ang pungsod Indonesia. Bangod subong sa Indonesia nagadamo to nga nagadamo ang mga medical workers nga natapos na bakuna sang sining Sinovac vaccines ti alis pungsod China, kalabanan ti donasyon sa nagalain-lain nga mga pungsod man lakip diri sa pungsod Pilipinas. May pila dito ka mga medical workers nga nakakumpleto na sang ila sa ikaduwang doses sang Sinovac. Ang tawag sila ti fully vaccinated medical workers na. Pero ang natabo mga kaaksyon, inigo gyapon sang COVID-19 nga ang variant Delta. Delta COVID-19 variant dia. Ang ginapasibangdan kun nga ang naglala ning kahimtangan sa mga medical workers sa Indonesia ho. Lapit-lapit na duwa ka gatos ang tinapikan ka masubo diri. Kaya tapikan sila ining kapin duwa ka gatos
nagkalamatay sila ya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Hindi taman pwede, hindi nga baliwalaon talag, hindi nga senaryo ni. Nakatapos na kompleto, second dose na sang Sinovac vaccines, mga medical workers. Pero igo gyapon sang COVID-19, kagang iban sila nagkalamatay gid. Man ang mga medical workers, amo na silang masamay expose sa mga COVID-19 positive. Alang-alang Manila ni hindi pag tumanon kay obligasyon nila ni. Dere sa Negros Occidental, may kabalaka, may kahangawa nga dapat sagan. Ang aton sa mga opisyal diri mga kaaksyon. Ang matabo, ang plano nga diri sa Negros Occidental, ang mga medical kag health workers nga fully vaccinated na sang Sinovac, ang plano bakunahan liwat. No, bakunahan sila liwat apang hindi na Sinovac. Kundi kung pwede pa lang mabakunahan sila, usar ining AstraZeneca para ang resistensya may ibato, para ang lawas may pantapat sa sining ginakakulbaan nga Delta variant. Pansok sa mga tao pa, grabe niya kaisog sa Delta variant mo. Amo ning nga napiyerde agurong sa Sinovac ho. Ang tawag sa mga kaaksyon, booster shots. No? Booster shots. Bisan fully vaccinated na. Turukan liwat sa ikatatlong nga higayon. Pero lain na nga sahi sang bakuna. Ang bakuna man nga medyo maisog-isog man, na may inugbato man sa Delta variant. Ang isa giningadlan dira amo ning AstraZeneca. Nga man, kay kung ginatuwag nga effect kasi mga kaaksyon, isog-isogin man niya ang AstraZeneca kumpara sa Sinovac, di ba? Ang Sinovac mga kaaksyon, ang AstraZeneca, lain ang effectiveness sini. Mas ulo epektibo gawang AstraZeneca kontra sa Sinovac. Kaya mo na ugaling kay hindi basta-basta nga himuon lang ni sa Negros Occidental. Kaya kinahalan pa dali ang recommendation kag approval sang health experts naton kag basi bla kon nagatuga ini sang lain nga epektos lawas ang bala sang tawo nga fully vaccinated na sa Sinovac pero pakunahan sang another brand sang vaccine. Although sa ibang nga nasyon gakatabo na ni. Kaya ra gani ka siling health expert na ang pinakamaayo nga kombinasyon para nga iaway sa Delta variant. First dose, AstraZeneca. Second dose, Pfizer. Kaya ra man kasiling first dose, Pfizer. Second dose, AstraZeneca. Why gid na ma-mention na Sinovac? Laton tani mga kaaksyon kay amo ning ginapatun-an pa sang provincial government sa provincial health office. Ining booster shots mga kaaksyon didto ni sa India ginatun-an, Indonesia kag Thailand. No? Ginatun-an nila ni ang booster shots nga ginatuwa. Alas 5:18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Antes na katuwa ng ato sa nga patrol, isa lang munuhon ko sa balita nasyonal. Hindi gyapon maayo nga balita ni para diri sa pungsod Pilipinas. Ang ginalauman naton tani nga hindi na magdugang, way gid nagpalibak ho, way gid mapunggan. Subong adlaw ang balita makaaksyon diri sa Pilipinas, may na-detect na naman. Amo ning ginasiling sa mga health experts nga inevitable. Hindi mapunggan ang pagsunod sa nga Delta variant. Di may dosi naman ka mga dugang nga lokal na gidya, local cases sang highly contagious mo silingod mas makalalaton nga Delta coronavirus variant. Di subong kabagusan 47 diri. Hambal sa DOH sa mga kaso may 3 sa Manila, 6 sa Region 3, 2 sa Calabarzon, 1 sa Region 5.
local cases o kung paglaton-laton diri natabo sa pungsod Pilipinas. Ang mayo lang balita sa 47 ka mga Delta cases local, ang 36 nga pasyente nag-ayo na. Ang masubo-subo lang may 3 na nga nagkalamatay diya. May 8 subong ara nagatingwa nga mag-ayo. May Delta, may Alpha, may Beta, COVID-19 variant. Pero ang pinakadelikado mo ng Delta, gino? Ay kung sa mga balutian pa daw kanser ni sa nga makamamatay. Importante gapon subong pray kag pray. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:19, balonta observation report sa patrol. Kamusta ang Bacolod City subong? Sa nasilinta naghulaw, way lang mamadugay ang pagtupa sang ulan. Sa patrol with Action Jan. Action Jan, may hapon, please come in. Exactly, Action Mar, lagi naman madugay, nagulaw ang ulan, diri mismo sa surat sa Bacolod Teman, mga around the 4:17 kaina, sang nagbuo ang ulan. Pero di kinong tanto mo sila, kalawig mga ka-aksyon, do ginanoy naman na, Dili kay ginsi, kapag ibibilog ang syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Bagod man sila, ato ni abiso sa tanan yung motorista na idalang sa pagmaneho sang sarakyan. Action magulong naman kita nakagwa, diri sa may Ayala Mall, kay nagbisita ka doon, kay gisag nato ng pinakauling vaccination program, sitwasyon man, sini nga po, kung makita nato, diri sa may downtown area, lapit diri sa area man mismo sa Dalan Gatuslao, pero tigid action mga karamo, sa pribado nga sarakyan, alos punuan ang mga dipasay nga jeepney kadabanan, gikan sa duha ka dalag ko nga mall sa sulad sang Bacolod. Magudman nga karamo namo, ginabi action mar, no? Sa mga nagpapakuna, makita naton subong nga adlaw. Ang jeep do ginakulang, ilabi na diri sa may area sa downtown, sa may Plaza Publica, kanamo sang pasero nga naginuha mga ka-aksyon subong nga adlaw. Pero ang patrol na kinabot na kita sa Burgos Public Market, sini nga tiniyon, makarig diri mo, to heavy ang sitwasyon, kontrapiko ang aton paghahambalan. From Burgos mga ka-aksyon, going ka diri sa area mismo sang Burgos Lopezina, nagagana ang traffic light, tigid ang traffic sa mga hapon. Ang ginobra rin namon, patrol, nagliko kita diri sa may Bacafor, liko kami diri pawala, San Mardo, sa may Barangay Villamonte, kay kunusuyo namon diri ang Burgos, pakadto sa may Burgos Circumferential Road, perti ka bugat ang trapiko sining hapon. Nag-tirin diri mga ka-aksyon, so dapat ngita kay nipagi para makalusot. Sa ibang naton yung mga motorista, kung nakatultol sila sa likuan, palusot, riskilid sa Philippine Statistics Authority, o kung ginakwaan da sang NSO birth certificate na mga ka-aksyon, pwede ka maguro ka, kalapos drianay, kay kundra ka mo maglabay sa tubang sang Chinese Temple, Burgos Gapon nga street, porte mga ka-aksyon ang pilar na salakyan, nabarapa, gido, subong hapon, labot diri sa may Burgos Circumferential Road, Lopez East, and then atubang diri sang fast food chain. Kung diri ka naglusot ya sa may PSA, mas ligwad ring dalan, kung na kay ngagaw ka lang man liko sa may Burgos Circumferential Road, mas mayo, no? Kay mga ka-aksyon makita natin sa 3, juta sa halin sa may north to south, ano mo gid from downtown, going dito pa, lusot, pabalik na, sang barangay Granada nga direksyon mga ka-aksyon. So manang pinanato na ka advisory dira sa aton nga mga tagpalamati. Kado nga butang kung ikaw naman alin diri sa may Burgos Lopezina from north to south direction, gaamar ka tani nga maka-shortcut kadara sa may area sang Gonzaga Extension, lapos sa may Las Palmas nga subdivision. For now, hindi ka nagkalabay kay ginakayo ang Taytay. So from Gonzaga, Lopezina, ang imuon mo, lapos sa kaya dito sa may Libertad kang area makalabay. So kung ara ka na daan sa Lacson, hindi ka na din mag-silo pa sa Gonzaga o kung sa Lopezina. Diretso mo nila ng Lacson, kay dasig pa na dala ang movement sa masalakyan. Anong sitwasyon? Tigil naman gumon diri sa area sang Libertado. Kay Kabado Action Mar, ang ginobra diri sa Bitao, ang one-way scheme na nila ginapatuman. Utsa rin ko na lang sa lakyan na rin ka diri sa may South Capitol o kung sa may Bacolod South Terrace Terminal. Diretso mo ng Lopezina, ka ma-left turn o kung maliko sa area sang Margarita. Paglabot mo sa Margarita, left turn ka, then after left turn, ang ubrahon mo mga ka-aksyon, another left turn ka sa may Sernaes, going dito sa may backup 6. Now, kung nagaling sa lakyan naman namin sa may backup 6, lakagid Japon, malusot sa dalan,
nga ginalabayan sa mga series bus dahil sa may palapos na hindi kakadiretso sa Hernaes. Kaya ang ginahimo dira nila sa siling ko na one-way scheme. Kumo nga ang inner lane dahil sa may Hernaes extension ginakayo ongoing pa ang curing period o kunabi nabuhusan na ginaka lang iguro ang semento bla. So hindi pa nila pwede mapaagyan mga ka-aksyon. Amo na ang dahil sa tandaan kay Basi laman dilatar kamo kag naipit kamo sa trapiko sa mismo sa area sa Lopisay na diri na lapit sa may Libertad mga ka-aksyon nga area. Kung ikaw grabe ali ka na diri way ka na good choice ara ka na nakalusot ka na sa may Lopisay na lapusin na ng Libertad then dito ka na nalabay sa may Hernaes Lacson bla then straight ka mga ka-aksyon diretsyon mong area sandalan Lacson lapos ka na dito sa may Lacson extension. Kung imo direksyon, pa-south ka naman nga portion sang syudad sang Bacolod. So far, all amo tong ginubra namon, naglutiko kami dira sa may PSA, ay na kami sa tubang sa High Street. Dahil namang nga biyahe, kaya dapat direkon sa Bacolod, kabasa mo sini mga panyempo, rush hour, kabalo ka sa mga saan kung nagadali ka sa mga biyahe mga ka-aksyon. Partida pa na, kaya wala pa din masayang nga jeepney nga nagalusot sa may Burgos Circumferential Road, kalabanan, dragi ko na ipit sa may area sa Burgos Public Market, mga ka-aksyon. So far, ang mga pinakauling sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod sining hapon, mga ka-aksyon. Sa tutanan nga matag, paramati, basta mo siling tanyempo, namigid manhigop sa mainit nga libot sa Bacolod Action, John Diaz, ulas ito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ang iningabahin! Okay, sa live stream. Thank you sa kay Fernie Espanyola, Alex Montesa. Monitor lang ko di permis sa Barangay Locotan, Cabancalan City. Fernie Espanyola, Franklin Tiroheo. Noel Amor, Jen Oweseser, Milal Oligo. Thank you, Manjo Arnejo, Nora Villalon. Thank you, Gid. Hamal din Nora, hello po. Lakas ng ulan dito sa Las Peñas. Stay safe, everyone. Christine Menyes, Villalobos, monitor lang kami din sa may barangay Pandanon DSB. Mrs. Alvarez, Barangay Tangob, kag sa familia Rafuela Dialag doon, Barangay Pandanon DSB. Melvin Peñafiel, maulanon kag baha diri sa Makati. Kaulan, okay. Sige. Noren Beligorio, gamonitor gid kami di sa Action Radio diri sa Don Salvador Benedicto, tugnaw subong nga panahon. Tuto balulot mayong hapon. Rochelle Fulgencio Susana, good PM. Si Ana Sinoro, todo dia ulan, La Carlota, todo pahangin. Advance happy 70th birthday sa kay Papang Joe Dialagdon sa nga barangay Pandanon DSB. Best wishes. Balik kay Alex. Elias Luisim, mayong hapon ang sumarlon, watching from La Castillana, God bless. Si Irene Ganti Juanites, Pitua, mayong hapon ang sumarlon, monitor lang kami, Moises Padilla. Toto Bea Jonathan, good PM ang sumarlon, monitor kami, dari ka great ko lang si Mary Joy, salamat. Judith Horta, K. De La Peña. Okay, andam ko no, sa mga taga La Granja, Segan Suba, ambal ni Ana Sinuro. Art at Tando, mayang hapon, monitor kami diri sa Hacienda, Pangulayan, Central Maaw.
Ambal ni Judith Horta, mayong hapon, narila kami din sa mga ni Lula Turing, nag-upod sa imo. Tumahu, watching live from Agwi, Anay Resto, Circumferential Road, Purok Malinong, Takuling. Diret ko lang kanday Uno Kuring, Dos Ambo, MM Piglet, kag kay Medel Onggoy, Gabamati, thank you. Imbong Dio Campo, Arik Mismao, salamat. Tagrit lang habal ni Ana Sinoro kay Oben, Manong Oben, happy 84th birthday sa mga salamat. JNS always sir, good afternoon. Chirek, Eric Rojas, Shadow, mayong hapon, maulanon nga hapon ang Sumarlon. Monitor ko diri sa Quezon City, Metro Manila, Leong Tamyaw, taga Purok, Bougainvillea, Barangay Pandanong Silos, Borsia, salawat. Si Joel Espinosa, good PM, magsumarlon, ari kami sa Akisula Village, Homeowners Association. Ana Mantria Sogbro, Hambalya, whenever you Sinovac here sa Europe. Sa Europe, finish na kuya sa second dose ko sa Pfizer. Kag wala gid ko may nabatsagan nga bad or negative side effects so far. Stay safe, everyone. Lito Secondes, brown out sa Barangay Bata, monitor from KSA, Axo Marlon, God bless. Ana Senoro, Axo Marlon, good afternoon. Martin Alaling, mayong hapon, Alex Fuentes. Thank you. Milail Oligo, Los Feminda Villaza, Neth Negro. Okay. Tanya Ramos, Araman, Joe Barbarios. Monitor diri sa Alcala, Pangasinan, ulan man diri, Perti, Pangasinan. Mayara kita bagyo kadaan si Fabian. Thank you. Sige. Kasi gabonggid ang pagpanamyaw sa transistor, Sir Marlon. Thank you. Thank you.
nga executive order amo gyud man ang ginalauman sang kalabanan nga Bacolod nun. Nga ang quarantine status naton mas maayo kung tani kung napanaog-naog or mapabilin. Tisubong napabilin as is. General Community Quarantine, GCQ gapon with heightened restriction. Aksyon Radio City Hall Report. Bacolod City Hall nga report with Action Art tayo hapon. Action Art, mayong hapon, please come in. Aksyon na Marlon na kay na para mangsang uto may ideya na o nakabato na sang information ang mga opisyales diri sa syudad sa Bacolod at include sa kay local IATF chairman Vice Mayor Elcid Familiaran. Now, although nga siling niya ang kina-expect na po, nga tani mas manubo pagid ang quarantine status ng Bacolod. Pero okay na lang, so iya sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga ara kita gyapon o maintain lamang ang GCQ with heightened restriction. At least, ay na na-elevate o kung nagtaas pa. So kay sila niya kung inani nga gin-increase o ginpataas sa National IATF dahil sa ila nga nangin rekomendasyon sa to di lain na lang nga istorya Action Marlon. Okay, may mga restriction pa nga itugang. Now, sunod diri kay Vice Mayor Elcid Familiaran, actually sila niya way lapot at ang naming indikasyon diri ang pagnubo sa cases sa sulod na sa tilag ka mainadlaw. Ang nanamihan niya pag-ipaglibot yung Lacson Marlon sa mga vaccination center. In fact, kaya nagintawgan niya si Councilor Edisito Romero, ang chairman sa Quarantine Centers Committee. Kay sa ETCS, ang balya kayo na puwerte karamo sa tao nga ang mga pulungtuan, why na siyang available sa Guati. Amo itong nagintawgan niya si Councilor Romero, magpunta mo i-request sa taga-DepEd kay Ma'am Sales na kung pwede makapagwa sa pangko na may pulungkuan ang mga mapabakuna ang kung hindi man mataman sa kagapoy at sumalon. Now, pagluwas sila, dugang pa ni Familiaran, sa ibang pagit ka vaccination center, nagapila, no, matamo ang luyag na mabakunahan. This is a good indication. In fact, sila niya kung mag-amuni ang trending, ang trend tabi, until sa masunod ng mga binulan kag kung magdamo pa ang supply sa bakuna na alokasyon gikan sa national kag kung ang delivery sa gift order sa Bacolod. Sila niya ba siya mo ni magkahambal kita na mayara kita sa Merry Christmas pag-abot sa December kay sila niya doon na-inspire ang tao right after niya ang iba naka-witness plus television kadisan dito sa National Basketball Association na championship game makita nga puwerte kanamo sa tao karagaten nga wala na sa ginapatuman nga social distancing sa mga nag-witness. Ari ang parayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. That is good news for the city. In fact, for the past few days nabuo man ang aton cases. Nag 50 plus, 30 plus. But very timely man ang pag-inabot sa mga vaccines. And that actually meant naglibot ko yesterday and even today. I think very convincing ang campaign sa ating government. And maybe perhaps siguro siyang what they see na or nakitaan sa mga like for example sa basketball, no, NBA basketball, grabe ang tao, wala na social distancing, wala na mask, and that nag-open ng economy halin sa Tuesday, no? Porque ang QE Pagina sa ETC, isang unaway na tao, ayawan ka convince. Subukan sa sagwa to. In fact, I called one. Person lang sa parayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. So, kamay pa sunod sa iya, na kung magpadayon ni trend, kag kung sa gyapon maglubo man ang cases sa COVID-19 sa Bacolod, isa nga pabuto na kung tuwas ka i-downgrade ang community quarantine status sa Bacolod, at least
kung malapot pagit ang herd immunity, ang Bacolod City makabalik man nga amat-amat ang pagbangon sa ekonomiya. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artayo, kuno na sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Subong lamang nga hapon mga kaaksyon si Governor Bong Lacson nag-issue sang Executive Order number 21-38 series of 2021. Basihan ani sa pag-implementar sang mas gin-istrikto pa, mas ginbalik nga pag-istrikto sa protocols para sa mga inbound travel, busilingon sa mga travelers nga nagapasulod diri sa Negros Occidental para mapunggan na hindi diri makasulod ang Delta variant, COVID-19 Delta variant mga kaaksyon. Ang pila ka mga importante nga nasaad sa saring mando sang gobernador ara gyapon ang ginatuwag nga SPAS ara gyapon ang staysafe.ph nga application kag ang pagpabalik sang negative RT-PCR test result antes ang biyahe. No? Ang provincial government sa gihapon nagatanyag sang libre kag voluntary swabbing. No? Kay kun way kamo abiya sa bayad dito sa lugar nga ginhalinan nyo para magpa-swab test kamo, para balaan nyo kung positive ka mo o kung negative, man mo, libo man kabay, magpa-swab test ka. Dari sa private hospital, sa lagtawo pa swab test 5,000. Ang 5,000 ka nako, nara mga kakson, kung waay ka, pwede ka man makapaswab, mga kakson, pag abot mo sa airport o kung seaports, dari sa Negros Occidental, ang probinsyang mabayad, libre ina maka-aksyon. Kung mapa-swab ka, ang provincial government nagpasiguro gid nga within 24 hours o kung masulo-sobra 24 hours di ka maglawig, ipagwa hatagan na sang prioridad nga mapagwa insigida ang resulta sang inyo siri nga swab test. Kung nagadali kaboya nga pag-abot nyo di, insigida makapuli ka mo abot ka mo sa padulungan nyo, swab test ka mo sa lugar na ginhalinan nyo, kag kung mag-negative ang result, amo na i-present nyo. No, para nga makabiyahe ka mo mga ka-aksyon. Atong nakaschedule kuntani nga fully vaccinated individual nga pwede makabiyahe, pasulod dere sa Negros Occidental nga amo na ang ila sa represent vaccination card, on hold anay ito. Gin-hold anay na bangod sa siring COVID-19 variant. So, ginbalik niya ang requirements nga negative RT-PCR test result. Valid within 72 hours kinanglan ang resulta sa inyo siring negative RT-PCR test result. So, marang pila ka mga importante nga nasaad sa wala namang madugay, ginisyo, ginpirmahan nga executive order ni Governor Bong Lacson. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Life Extension Vitamin D3 kamo anay. Sang Life Extension Okay, sa mga nagdugang padala sa nila sa mga mensahe. Si L.A. Amante, good evening po. Aksa Marlon, more power po. Thank you. Watching sa Kuwait. Para sa Kuwait, si L.A. Amante. Okay.
Athea Kim Ariman, good afternoon. Ana Sinoro, good PM. Axon Marlon, good afternoon. Halong. Si Yvonne Boyser, good PM Axon Marlon. Dan sharing, salamat Yvonne. Araman si Rhea Bello, good PM Axon John Abutangya. Sige, thank you.
Yan agad ang pamulitika sa national nga level. Ang Panfilo Lacson kag Tito Soto nga tandem, Lacson for President, Tito Soto for Vice President, nag-announce na sila nga, ari na, may listahan na kami inisyal sa mga kandidato namon sa pagkasenador. Si Manny Pacquiao, kagwa ang balita nga nakatandem niya si Yorme. Sadya man, Pacquiao, Presidente, Isko Moreno, Vice President. Ang pamangkot sang kalabanan, diin podyoton si Vice President Leni Robredo. Una sa balita, una sa aksyon. Naway pa gagwa ang alan ni Vice President Robredo, i-adapt nila si Manny Pacquiao kwaon sang oposisyon? Mayuman. Oposisyon kontra administrasyon. Kontra Lacson kag Soto. Alas 5:56, balik nga report sang patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik nga report, please Kevin. Action mal arestado ang isa ka 29 anyos nga lalaki matapos ginsabihan sang warrant of arrest sa kaso ng siliman nga paglapas sa Republic Act 7610 o kung namuning pagmolestya niya kung pagkimulos action mal. Ini ang kaso sang 29 anyos nga lalaki na ugod naton gintago ang ngalan bagod ini isa ka sensitibo nga kaso nagluntad ining iya ag illegal nga paghimulos action mar sa isaman kapito katay nga bata nga lalaki pinaligdan nga kay 2020 dra mismo sa area sang barangay 2 Radmansang Bacolod. In 29 anyos nga lalaki ang ginpapanaugan sang warrant of arrest ni Bacolod City Regional Judge Branch 51 Judge Marites Gumahin sang warrant of arrest sa tung Mayo 6, 2021. Ang nagserve sa ning warrant of arrest ang Bacolod City Mobile Force Company kaupo ng Bacolod City Police Station number 2 Action Mar. Ini siya ang may kangtanan sa kaso ng Republic Act 7610 kung an act providing for stronger deterrence and special protection against child abuse, exploitation, and discrimination. Patok sining 29 anyos nga lalaki Action Mar. May 200,000 pesos nga piyansa nga ginrekomendar para sa temporaryo nga kaluwayan kaya gini siya karoon ng preso dala sa custodial facility sa police station number 2 para sa nagagaigo nga disposisyon. Update lang Action Mars sining hapon, sige pagyapon ang pila diri sa may Bacolod City SM City Mall. Action Mars diri sa may SMX Convention Center pero nila ginuntat na nila bala ang pagbaton sang mga madugang o kung mga sunod sa pila pagid. May duha ka mga pulis na karon nga ginpa-standby diri sa may entrance sang convention center kay damo gid ang luyag magpasibakuna siguro. Meron din gintuwa-tuwa nila sa sulod sang mall. May ginpang divide sila for regular lane, meron for OFWs, meron nga mga A1 abi priority list. Yung gaan nila Action Mars sang division o kung nagkarain-lain nga mga areas nga dara sila mapungko ang depende man kung nung imo nga category o kung designation Action Mar. Ang regular lane, usually diri sa may likod nga area, pero kasi ginaman na Japon, sugpon, and then diri sa gwa may nagapila, mas Japon kaya may ginbutang sila nga mga pulungkuan para sa iban nga luyag man magpabakuna. Mga ka-aksyon, subong hapon, darin naman nag-galom na naman, tipo naman nag-galom sa kalangitan, ang sa Ridi Basi, magula na naman subong hapon. Hopefully prepara lang gid sa total na ka-aksyon sa proteksyon sa kagalingon kung mo papauli pa lang sa tagsaman ka mapurian. Sa itong mga tagparamati, hindi pagkalimpan sa papauli sa kamapurian, magparibin, magpangilam o sa kung magpaligo mga ka-aksyon. Pero ang gamitan nga hapon ng 100% natural dapat naman ng Xantong Plus Herbal Soap. Kaya ang Xantong Plus Herbal Soap mga ka-aksyon, 100% natural purpur herbal, wala sa na naman ginamod kemikal. Nagabadilyo sa atong kutis, nagapatahom sa atong napanit, nagaburugman sa
Sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Evergreen Herbal Capsule, cleanse. Ya monitor sa diya mga trio. O Seria Bello, pabangkot hasta sa noong RT-PCR test. Nga requirements kaya mapuli ko tani ako sa sila ari ko sa Iloilo. Salamat. Tiyan mo itong mention ko, negative RT-PCR test valid within 72 hours. Pwede man, pag-abot mo doon ka pa swab test kay libre sa PR or sa airport. Provincial government na ang bayad, no? Free, libre. No? Pero kung taga Bacolod ka, lain man niya Bacolod, iyan niya ka Negros Occidental, no? Ang Bacolod is separado, no? Sakay Ria Bello. Si Parita Manny Moveres, gabonitor sa diya mga tarion, dara sa area sa Barangay Tangop. Tamaya maniguro si Pare Manny magkagawa day. Una sa balita, una sa aksyon. Action reports after edition magabalik buwas magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action na Marlon Hedoboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Action Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action